Kag yari naman ang mga pampa-good vibes nga pabalon namon sa inyo sini nga weekend. Imagine na lang nga ari ka sa sini nga lugar, nagalutaw-lutaw sa color blue nga tubig nga napalibutan sang kakahuyan. Huni lang sa mga pispis ang imo mabatian. Wala sang gahod sang salakyan, wala man sang gahod sa mga motorsiklo. Daw paraiso nga natago sa kagulangan diri sa Negros. Diskubrihon ta ang ini nga secret lagoon buas sa Tripping ni Roming. Kag sa Baganihan, isa ka environmental advocate nga karon executive assistant sang Isabela LGU, mas ginpabaskog ang kampanya sa pag-amlig sa palibot paagi man sa arts sa isla sang Negros. Anay katapo sia sang Young Environmental Journalist nga isa sa mga ginpasidunggan bilang Negros Hero. Aton sia kilalahon sa Baganihan sa Sunday.